Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:07. This time check. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:09. Maingga aga Bacolod, Negros Occidental, bugo sa Western Visaya sa malabutan sa aton nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon, ini naman sa Aksyon Brian Morden, talos nga magpangalagad sa inyo tubtob las 9:15 sa sining programa Aksyon Hotline. subong nga adlaw Martes kita Marso 9, 2021 na mga kaaksyon ano. And sa gihapon ang aton sini pagpahanumdom ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental napakidalom kita sa Modified General Community Quarantine. Aksyon Hotline. Ang standards nga mga health protocols dapat gid sundon, hindi pagkalimtan nga aman sa Manila karon ang aton sini nga IATF ang Department of Health mga kaaksyon nagapalibog na kun nga hinali lang nga nagsaka ang cases sining COVID-19 sa tatlo na kaadlaw nga asod. Aksyon Hotline. Tag sobra 3,500, 3,400 kagabi 3,003 halin sa tag 2,500 halin sa 1,400 naging gani mo sa nagligad nga binulan pero siri hinali lang nga sumaka may mga new variant pa nga natukiban ang aton siri nga mga otoridad kaangay sang African no ini mga African variant nga ini UK nga nagamutate sa aton. Aksyon Hotline. That's why nga hindi kita makasalig. You know what, Action Oliver? Kung ang Pilipinas, wala ni nagabulag-bulag ang pulo ta, inang way galinapta, sigurado, halos kita tanan magkalalatnan sining COVID-19. Aksyon Hotline. Tantaw ba lang US, bala kay do isa lang sila kalugar to, ga tinapik-tapik lang, kagiban nga pungsod, nga wala sang pulo, nagatiyog-tiyog lang sila sa isa kadako nga isla, pwerte kadasig sang latnanay ni COVID-19, mga kaaksyon. Aksyon
Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 8:11 na. Sa aton sining pagpangalagad mga ka-aksyon bukas na aton sining Facebook page. Type mo lang direction radiobacolod.com.ph. Sa aton sining texters yaring numero 0963-757-0874. Action Hotline. Ano ba lang dalag ko nga mga balita sa national subong adlaw mga ka-aksyon? According iya sa PhilHealth Insurance o kon Philippine Health Insurance Corporation, insert PhilHealth, nga wala nila ginkuha kag wala nagkaladula ang 15 billion pesos nga pundo sang nasambit iya nga PhilHealth. Action Hotline. Ang explicar nila, nag-explicar na naman sila nga nagkadto ini sa 711 tanan ka mga recipient o kon mga hospitals sa bugos nga Pilipinas mga ka-aksyon. Action Hotline. Why nagkaladula nga nagli-resign ka muna kung hindi ka mo guilty. Action Oliver. Action Hotline. Ay, sus ko ano naman nga palusot. Suno sa taga PhilHealth daho, hambalagin ayuda ina labi na gid sa panahon sang pandemya. At ihulat-hulat lang kag gina-inventory naman kamo kung ano gid ang magwa sa inventory kag nagalaom kita ang nagapatigayon sa inventory nga ini. Why isang matuwas ng mga katabo din? Ang natudtuod lang nga balita mga ka-aksyon. I don't know kung nga gumawa naman ng taga PhilHealth ka nag-explikar parte sining 15 billion pesos. Samtang dito iya gihapon sa Metro Manila mga ka-aksyon, pila ka mga grupo sa mga aktivista ang magapatigayon sang investigasyon matapos iya sa hambal tana may kagabi may ara sang siyam ka mga miyembro sa mga aktivista ang nagkalamatay sa isa ka operasyon ginpatigayon sa otoridad didto sa Cavite kag kaiping sini nga mga banwa kaiping man nga mga syudad ka dito sa sambit nga lugar. Siyam tanan ka mga aktivista sa nambal na naton apareho ini sa natabo diri sa Bayquano Kanlaon kag sa Giholngan Oriental Negros sa nagligad nga mga tinuig kag amo-amo mani nga nagluntad dira sa area sang Panay, nagligad gid mga bulan nga 19 ang nagkalamatay. Ang CHR, Commission on Human Rights, nagapatinguha naman nga makapatigayon sang ila kaugalingon nga investigasyon kung ano gibala ang natabo nga aamo naman ini lantawon tani kabalo kang ini nga grupo nagapati nga ini may koneksyon gihapon sa mando kag executive order de Presidente Rodrigo Duterte nga number 70 ini balang nga insurhensya papason. Samtang ang iban nga balita kagabi si Presidente Rodrigo Duterte nagpatigayon sang address to the nation. Abi ko kung nanogid kadalom sang unod sang address to the nation niya, binanatan niya Action Oliver ang iya sini nga vice alcalde nga akon vice presidente nga si Madam Leni Robredo. Hambal ni Duterte siya abi vice, kung wala ka man lang sang may mahambal da abi hipusa na lang ng baba mo. Perte si Presidente Rodrigo Duterte mo, siya hipos ka na lang kung wala ka man lang sang may ihambal nga insakto. Kabalo ka kagabi si Duterte upod sang gabinete niya nag-meeting dito iya sa Davao kag ginistoryahan parte gyapon sa pandemya. O na sinima ka-aksyon si Vice President Leni Robredo kritisar ang Sinovac vaccines nga dapat nag-agi ini sa Health Technology Assessment kag ginatawag ti suno naman diri iya kay Secretary Francisco Duque nga hindi na dapat ipaidalom ini kay nga hindi ini mandatory kag hindi ni mandatory sa idalom sang Universal Healthcare Law mga ka-aksyon kag gindonar gid lamang ini nga ginhatagan sang Emergency Use Authorization sang Food and Drug Administration. At ilang tawon tani kaysa nagligad ginhambal ni Presidente Rodrigo Duterte siya inang imong nawong Vice President ka burag anghel ang nawong nimo pero sa likod burag devil. Nakalaway hambal. No, tiyan mo na. Si Duterte niyang gambal mo. Nasunod ta malang na. Last 8:15 na. Ang masubo nga balita maka-aksyon dito iya sa may area sang Calbayog, no? Dito sa Samar, ining pagluthang patay sang ila sining nga alkalde kahapon sang hapon. Ginambush ang salakyan nga nagasakay si Calbayog City Samar Mayor Ronald Aquino. We don't know kung ano ini sa mga Aquino, no, sa pungsod Pilipinas.
Natabo ining insidente dira sa may barangay Lunoy, Calbayog mga kaaksyon, mga alas 5 kahapon sang hapon. Ginpalayag diri sa Police Regional Office Eastern Visayas spokesperson nga si Police Lieutenant Colonel Bilya Rintuaya. Base sa inisyal nga report nga ilas ni baton, patay ang alkalde kag duha pa sini ka mga kopdanan nga wala pa nahingadlan to kahapon sang hapon. Pero tinuti subong si PNP Chief Makaksyon Dibold Sinas naghatag na sang direktiba sa Pro 8 nga dapat magpatigayon gid sang thorough investigation kag pangitaon kag siray sinong suspect kilalahon kag ano ang sa likod sining pagpatay sa nasambit iya nga alkalde. Parte iya katabo sa palibot naton now nagbalik na kita sa normal nga patay diri patay didto mga opisyal, pulis, ultimo nga sibilyan. Siguro nagalilibot-libot na ginaman kita. Amarang dulo dalag ko nga mga balita makaaksyon sa national. Si Juan Gali, US President Joe Biden Action Oliver nagpasalamat gid sang tuman sa Santo Papa. Iti si Santo Papa subong nagabuli gid sining pandemya bla kag iban pa nga mga nagakatabo sa Pilipinas o kon kalibutan. Hambal sang US President, madamo gid nga salamat. Diri sa lokal mga kaaksyon kahapon sa nagligad nga Domingo, may ara sang karavan nga nagluntad diri sa Bacolod. And yadto nga karavan nagadulom Action Oliver ang nagaduag nga green. Kag ang green nga ini may tatak nga nawong ni Davao City Mayor and Presidential Daughter nga si Madam or Mayor Sara Duterte. Mga 400 sila kabilog nga mga riders kag iban pa. Napun-an ini subong sang batikos bangod nagtililipon ini sila nga wala nagpatigayon sang ginatawag health protocol. Ano ang mangin reaction ay handiri sa syudad sa Bacolod kay ti gina-istrikto taman ayhan ang health protocol pero sa nagluntad nga karavan sang Domingo sa pagtinabuay pa lang nila dira sa atubang sang New Government Center why na sang health protocol sa pagkalamo sang grabe nga reklamo kag batiko subong diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Sino ang nag-organize sa to nga may araman sang kompleto nga mga otoridad nga nag-upod agud mahawad ang dalan. May nagainang kasanay pa. Di okay man lang ang kasanay kung magpamilya pero kung hindi gani di ba bawal sa aton di ang magdinikitay kita. Ang iban to Action Oliver wala mask, wala man face shield. Ti dako gid nga violation kon health protocol ang paghahambalan. Sa nagligad to may negros for lane man to mo. Pero ti nagpululungko to sila. May litrato man nga naglagaw nga way man naga-observe sang health protocol. Lantawon tani dason nga mga sinimana palayo lang base damo magpa-swab test bala bangod sang nasambit iya nga karavan. Speaking of ginatawag naton sining pandemya, no? Vaccine diri sa aton. Anyways, sining aga gintawgan kung gali ang Victoria City PNP sa tubalang patay nga nasakwan Domingo sang aga hasta subong way gyapon siya nakilala. Atong patay nga gingapos gamit sang packing tape ang iya sining nga duha ka tiil, duha ka kamot, ginsudlan pa, ginputos pa sang plastic ang nawong, kag ginliha pa ang duha ka dulungan. Ti subong way paginto makilala pero may ara sang information nga nagdangat diri sa aton Action Oliver nga taga syudad atusang silay. Ang taga Ibi Magaluna nga ginwigit man to patay, amo-amo man, taga syudad sang silay man to. Ulaton tani karon. Now, kahapon nga daw nag-umpisa na mga kaaksyon ang pagpang-inject. Vaccine kita anay. Diri sa syudad sa Bacolod, sang duha ka mga hospital nga amo ni ang ginpadalan siring Sinovac or Sinovac vaccine didto gikan sa nasyonal. Ang isa diri amo ning Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital.
Kahapon nagpatigayon sila sa seremonyal. And siyam kabilog dito ang ila na injikan. Siyam ka persona ang nagpavaksin kahapon dira sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Dito naman iya sa Riverside Medical Center, 137 Action Oliver, kadasig to sa ila iya. Sa 137, ang tatlo gin-differ kay nagtaas ang ila sini nga BP. So kung once magtaas ang BP mo while on process nga magpabaksin ikaw, ang naga-execute sining vaccination, wala ginaya naga-vaccine sila kay hindi pwede. So amat-amat na. Actually hanggang Friday ini ang ilang vaccination. Ang vaccine nga nagdangat diri sa aton sa Bacolod, more or less mga 6,300 mga amuna ka doses mga kaksyon. I-divide mo na siya sa 2, mga 3,150 katawo ang makatilaw sina. Tino damo man gali, no? So ang natabo mga kaksyon, ang sa Corazon siyam lang anay. Subong padayonon. I-continue ini. Amuman sa Riverside. Apang injende ko sa Riverside, 300 plus ang nag-signified na or nag-signify nga magpabakuna sila. Ang diri naman iya sa Corazon, ang interview na to nagligad kay Dr. Julius Drilon, ang hepe, no, mga 900 na ang nagpalayag na mapabaksin. So kung itotal mo siya sa Riverside kag sa Corazon, mga ara lang sa 1.5 abi, no? So may nabilin pa Action Oliver nga masobra 1.5 ka mga individual. So may ara gali ina nga pwede makapangita sang iban nga mainjikan diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Ang pagahimuon sini nga ipanagtag gali ini Action Oliver sa iban nga mga hospitals diri. Hindi lang kay suluhon ini sang Corazon kiti kun why naman sila injikan da nga ang itiner mo na kundi panghatag mo sa iban nga hospital. Amo na ang report nga aton sini nga nabaton may man nga magsalalaman ni tanan-tanan. Kag diri sa Bacolod, more or less mga 12,000 ang mga frontliners naton diri, no? Mga 12,000. Anyways, i-check nato ang dugang abi nga detalye with the city administrator ang mga kaksyon regarding sini, and then ulay hunon ta na lang karon kay city administrator abi ining nagluntad nga pagkadakop kahapon sang 8 tanan ka mga nagasuyop sang illegal nga droga dira sa barangay 12 mismo ha sa Vendors Plaza. Mismo iya sa Vendors Plaza nga ginhimo nila nga ginhimo Sige, medyo alang-alang paguro si City Ad, ano? Sa balikan ko na karon, kay pamangkoton taman ulayhon sa iya, ang nagkaladakpan tugapon sa nadakpan da sa barangay 12 kahapon, no? Nga ini sila ang nagasuyop sa idalom sang Tapangko mismo. Ang Tapangko, ginbutang-butangan nila sang kwarto, may floor mat nga to boarding house lang sila. Tanong tikang sa Bacolod sina dapat subong butangan ginadasang maisog-isog dira nga tagbantay kay dutang tuman na ginaka-insulto nga ano may permit ni sila. Karon perde na karon na nagakwa permit da nga nagabaligya sa mga utanon. Ang iban may ga syabo da galit ano may permit ni nga nga pinagusto na lang da sila, no? Pero balikan ko na karon mga kaksyon ha, kay unahon ko na lang ang patrol si Action Eden kay balikaw karon si Councilor si City Ad Anga regarding sining aton sining vaccine, no? Unahon ko na lang maka-action ining patrol regarding ini sa National Identification, National ID System, no? Sa idalom sang Philippine Statistics Office. Last week mga ka-action si Presidente Rodrigo Duterte ang nakabato na sang personal niya nga ID Action Oliver. Siya ang pinakauna
nga may ID na sining national ID system nga ini. Kag of course, special delivery presidente siya mo. Tinagpa-picture dayon kag ginpakita sa publiko nga ari na ang ID sang national ID system. Ining national ID system ginbatikos ini sadto. Sang pila naton ka mga utod nga nagahambal nga basi mabutang da sa ang imo sinibalang privacy bla. Kita nan isugid mo da mo. Siya basi mabutang sa delikado ta dira da mo sini nga sitwasyon. Pero tiway man ginpamatian sa gobyerno, although nga may ara sa nagareklamo, padayon gihapon ini kay suno sa gobyerno, ini ang pinakahapos nga mag-process kapilak adlaw kay sa national ID system kompleto na siya. Pero diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ano bala ang sitwasyon sang national ID system distribution kag subong man ang pagrehistro sini via online, walk-in or ano nga sitwasyon? Now, we have on the line o kung we have Patrol Action Eden Abuso sa pagpahat-pahat upod mismo sang opisyal. Patrol Report. Action Eden, good morning. Good morning, Action Day. Live kita di ka rin sa opisina mismo sa NPSA. Kaupod natin ang ilusring Chief Statistical Specialist, Sir Luis Gonzalez. Agad action Brian at Hagan Mantabala ang regarding sining update man sa National ID System. Sir, good morning. Live ka sa Action Radio Bacolod with Action Brian Morden. Sir, kamusta ang processing sa National ID System diri sa syudad sa Bacolod, Negros Occidental? Kag ano sir, nag-cater na kamo mga walk-ins, naghatag na kamo mga requirements. Ano ang sitwasyon, sir? Good morning, no? Una sa tanan may aga sa aton nga angkorman. Subong mag-full reporter nga ari masubong sa office, no? Good morning, sir. Salamat gid sining opportunity nga pinatag man sa amon para at least makabulig inisang nako sa mga to disseminate sa information para sa aton nga mga pumuloyo, no? Ang aton nga national ID system may tatlo ni siya ka step, no? Ang una gid nga step amo ning pre-registration na kung nabalaan ninyo may nabatian kamo nga sang nagligad sa October may ara house to house. During the time ato nang ang house to house ngayon in atagi na guidelines sa aton para nga ma-priority na to mga low income family. So that ang low income family halin sang October 12 hasta sang December 31 sila na aton gagawin pre-register sa step 1. Sa step 1 ngayon ginakuha ng ilang mga pangalan, mga address, sa ilang demographic data, no? Then nagsugod ang aton nga step 2 subong lang sa diri sa aton sa Negros subong lang nga February. Actually ang aton nga na unang nasa open ang Valladolid ang San Enrique kay gina-observe naton ang sitwasyon sa system kung kaya bala sa aton nga server. Sa subong may ara na kita anom na sila ka LGU. Nag-open ang aton Bacolod, ang Silay, Morosya kag Bago. So anom na sa LGU ang nag-open. Gradual ang aton opening sa step 2. Kaya din sa step 2 pauna na ang mga ilang mga biometrics gamit na kita sa registration kit nga ginatawag. Within nga may mga biometric scanner, may iris scanner kag picture nila sa final nilang ID. So amo na siya ang status naton subong sa Negros Occidental, anong palang LGU. But kahapon bago naka-receive kami sa message from the central office, nga kasi tinguhaan sa aton opisina nga maka 100% kita within this month of March sa bilog ng Negros Occidental na. Pero balipan, sir, ano ning mga requirements kag may mga naga-walk-in padulong di sir para sir? Ang aton nga requirements, actually atong nag-agi sa step 1 sa nagligad nga quarter, October to December, inbinlan na sila sa aton mga interviewer sa appointment slip, no? Dira sa appointment slip, may ara na dali kung saan sila makadto. Pero atong date ngayon na-postpone din na siya kay supposedly ma-start ato November, na-postpone din na because may mga technical problem sa aton nga system. Kag subong lang 2021 nag-proceed, no? Ang aton nga Luzon area naka-proceed sila by January, but kita sa Visayas sa halimbawa diri sa aton sa Negros February na kita naka-start. So ang mga requirements kita, basic requirements, ang government issued ID, no? Ang mga UMID na naton, mga SSS, so pwede na isa kabilog. Or may mga secondary requirements na, or pwede man ang aton nga birth certificate, dalo naton, no?
But still, kung inaparyo na gid sa aton mga utod nga wala gid sang ID, wala sang mga mga ma-produce nga requirements, ga pangayo kita sang certification from the barangay nga sila taga dira gid kilala gid sila sang kapitan. Amo na siya ang aton ginapangayo, no? So, regarding sa walk-in, hindi pa kita nakabaton gid sang 100% nga walk-in, no? Kaya tungod nga since nga itong ginuna nato na itong na-postpone sang last quarter sang 2020, atong may mga appointment slip, so sila na priority naton sa subong period. May ara na sila nga ginapadala na sila sang another message galing sa central office nga amo ni mo schedule nga bag-o, amo ni nga time ka makadto, amo ni nga day sa center. Ang aton nga mga center nakabalo naman na sila, gina-inform na sila sa text message nga ang center naton sa Bacolod, for example, ara sa Rizal Elementary School. And then sa ibang LGU man may mga nakabutang ng address. Pero more or less, mga pila sila, sir? Ang mga na-postpone na lang. Actually, ang aton sila nga estimated nga kuan kay ginabase naton ina sa number of registration kit nga available, no? Regarding sa na-postpone, ang aton nga kay ang na-postpone nga na ang target sina nga low income family nga sa listahan ng tribal at disability. Mga 5 million na siya nationwide mo, amo tungid pa hingagaw tan isang last quarter galing wala na dayon ang ilang step 2. Then after saying step 2, may step 3 pa na, no? Ang inaatanan nga data i-forward na siya sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pagi sa systems integrator ng ginatawag. Kag dito na siya ma-print ang ilang mga ID. So dito muna tatlo kat pan. Daso nang releasing sila direct na sa ilang address kaya tag nila na. So balidor na lang na chapter na ma-print ang ID. Mo na mention yung ang kay President Duterte kindulong gid ni Secretary Chua, no? Kaya mo to siya nauna nga through courier naman ni guys, sir. Karaton nga national ID involved man diri ang postal naton, no? Okay. So bali apil post na ang dason nga ang dason nga mag-deliver na sa mga ID. Okay. Pero sir, you mentioned ang Rizal Elementary School, pero sir, dili sa aton sa Bacolod, the satellite office ni sir, or processing office? Kay ang aton nga sistema, every LGU may establish kita sa registration center nga ginatawag, LGU-based registration center. So Bacolod City, amo na dang ginatag ni Mayor nga area, dira siya nag-request siguro sa DepEd sa Rizal. May tatlo kita na karong maginatag sa DepEd. Kag gin-improve na ni Mayor, ginbutangan niya na sa mga barrier ang kada damak-kiosk na siya. Tapos ginpabutangan niya na aircon ang mga rooms ngayon, no? Para man sa ang aton machine hindi man pwede nga sobra ka init. So ang aton nga LGU-based sa registration center nga sa Bacolod City amo nang ara sa Rizal Elementary School. Okay, operational. Nag-start na sila sang last February 23. But amo na sa gambad mo no ginakita nila may mga appointment, sir. Gina-priority naton ang appointment, but sometimes may mga nakabaton sa text sabi nga hindi available sa sina nga time kay tungod nga may konflikto sa trabaho o kung may sirkumstansya sa ila panimalay. So ina siya amo na nga mga slot nga pwede na mabutangan sa mga walk-in. Pero ang walk-in hindi kita kapasalig nga ma-entertain gid sa naton in a day, no? Kay kung pisa kung mag-ara ka na ng gintong text na sa naton nga central office, posible ang mga walk-in na makater na sa late na sila sa hapon or either sa lunch break na kung may gap na ka, sila na sa makater. So, daw hindi ko kapasalig na sila nga ma-walk-in kita kay basi ano ba? Madamo ang So, mayawan ikaw kahulat. No? Pero office hours ginada sa ila na, sir. Actually, ang aton nga opening dira 7 o'clock. 7 a.m. o open na sila at kung nagagawa na sila sometimes late na. Gaabot sila kung isa tag 6 o'clock, no? Kay depende man sa sa kadamuan ng tao. Okay. Action ba? Basta may additional ka nga pamangkot kay Sir Luis. Klarohon ta lang si Sir Luis, hindi kay Bacolod alone kundi in general Negros Occidental initaran ang yasa ni coverage ha kay nagadamo nga pamangkot diri Action Eden the whole Negros kita
Yes sir, tapos may kapamangkot, di ba sir? Sa Pasay City niya gani mo, live sa aton, di ka pamangkot. Sa isa ka puloy-an, isa lang ka ID nila do, di ba? Every individual may ID. Sir, ano? Ano ning ila to sa Pasay man? Oo, ang ina siyang isa lang siya sa isa kapuloy-an, amo na siyang sang last quarter wala. Kagin ang basis naton sang listahan ng 3 sang DSWD. Kaya primero gid ko tani amo to ang purpose nga ang i-priority ato nga mga households, inablang mga low income households. For example, ang mga nakabaton sang SAP pala naton nga wala sa mga ID. Amo na silang ara sa listahan sang DSWD. So sa to nga time, isa lang to ang balikan ta si Action Eden, ano? Kanami sending information kay kabalo kang kadamo sa nagapinamangkot sa aton diri may nagapadulong sa ila sining puloyan ka naghatag sang form, no? Agod nga mag rehistro na sining yes. In case nga may ara na maliwat financial aid ang atong government, maka ara na sa ito. By the way, no, ang aton ni subong step 2 may ara man da nakakulocate nga iya sang landbank. Personnel nga automatic pagkatapos namon sa ila register sa aton nga step 2 registration, pagka hambal nila nga wala sila sang bank account, automatic i-batunon sila sang landbank, ma-open bank account. Balance sa libre man na siya sang landbank, no? So tanan naton nga LGU based registration center may representative ang landbank dira. Amo na siyang objective sa una ginato nga start na to sa October nga household head lang sa low income family, kaya mo na siyang pinaka-objective niya. So far okay naman Action Eden, ano, to avoid sa dinamo-damo nga tao dapat sa kwa na lang sila magparehistro sila nga hindi mag-walk-in lang gid, no? Pamo na pinaka-simple Action Eden. Yes, correct yun, Action Bray. And of course, kabalo naman kita with the ongoing pandemic. So, Action Bray, gahalong man ang kada-ahensya ng gobyerno. Kag ginapatuban yun ang ginatawag na minimum health standard, Action Bray. Kag magkadto sila sa mga LGUs, kadto to sila kag magpamangkot. Agod nga din na sila magsala-sala kay every LGU may ara sang authority nga nagakater sini, ano? Yes, correct yun, Action Bray. At least sa mga nakabuligid na kaganta sa with regards sa sining national ID system and Action Bray. Okay, kadamo na sang nagakwan, namo na sang daw excited naman lang nga makakuha sang isa ka ID nga tingob na bala ang unod dira. Kaya hindi magutok sa wallet nga nagasulolo brabi nila kwarta na. Yes, correct, Action Bray. Salamat aton kay Sir Luis, ano? Yes, Lindriga po ng Shandoy na sa PSA office, kaupod si Sir Luis Gonzales, Action Ida Raboso una, sa balitaw na sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline! Okay, ara na, no? Pagkanto ka mo sa mga LGU nyo dira, pagkatapos nga nabatian nyo subong kang magpamangkot, may nagapang balay-balay mo kang nagahatag sang form, no? Nagapang balay-balay, nagahatag sang form. So, hindi ka mo magkakulba kay sa nagligad to, may naga-inform sa aton somewhere dito sa San Carlos City. Siya ano ni nga gapanghatag di form ba si ano ni? Kami intindihan ta kay isang aton nga mga utod way gid ideya. So, hindi ka mo magkakulba. I-check nyo da ang mga tao nga nagakadto sa inyo balay kung may mga ID ini sila nga authorized gikan sa Philippine Statistics Office. PSO nga ginatawag mga kaksyon, no? Para sigurado kagway ni sila yaga pangayo kayo ha, basing ibanda may ara sa mga diskarte na naman. Karon sa Aryo kay ang ining identification system nga ini para lang ni sa Pinoy ha, mga Pinoy, kung hindi ka Pinoy hindi ka magkuha sini. Unless kung foreigner ikaw pero Filipino citizen ka na naman, no? Mga kaksyon. Gusto ko pati pahaton ganyan pinakaundan sa pirong chimpo ta medyo alanganin. Tonight try naton nga patpahat ining national ID system kay kadamo pa sang wala sang ideya, kadamo pa sang medyo daw alanganin man sini nga magkuha mga kaksyon. Daw vaccine man bla. Nag-alang-alang sige. Last 8:40 sa aton pagbalik dugay-dugay, check naton karona si Dr. Chris Sorongon or si City Administrator M. Ang may connection sa vaccination. Hulat ka buda sa Negros Occidental kay kamong dason kon makulo kompleto na. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Morning sa mga friends naton nga iba na, no? Alex Montesa, good morning.
May aga da Sir Bry from firing hotline to hotline. Firing line to hotline. Ayos ang wala na naligo, sir. Ginhipid ko lang na. Monitor lang din sa barangay. Medyo malayo-layo na panglakaton ta upod sa program. Salamat. Amping lang. Mercy Mirasol Flores. Good morning, Sumbray, and to all listener of Action Radio Bacolod. Si Christ Kerry Paul Javier Tanatan. Good morning, Idol Action Bray. Kindly greet me. A happy morning to Inday Palanga, Mayor Maymay. Grabe ba? Nicor Manggilimotan. Please shout out sa mga tinubaganon. Stay safe everyone watching FB Live. Thanks, handsome Sir Bry. God bless you as all. Salamat. Guillermo Clarito, Action Bry. Good morning lang dira sa imo, taga Barangay Buena Vista, Kibong Pontevedra, na gaupod man sa imo. Salamat. George Rodelin Gabanto. Good morning. DJ Franz Sel. Good morning watching from Municipality of Ilog Negros Occidental. Jean Oisiser. Salamat gid. Good morning. Athia Kim Iriman Araman. Guillermo Clarito sa pamilya sa Lodares Gabituya Arapio. Katigi Mugar Estrelienes Rojo kag Clarito, madamo gid nga salamat sa imo. Sige. Christine Minies Villalubos, good morning Sumbray, good morning man sa Energy Fans Club. Monitor lang kami sa Barangay Pandanon, DSB. Noel Amar, good morning Bray, tamyaw ko lang friend ko na si Vanessa Mayo dira sa Minnesota, Amerika. Jamel Florendo, good morning mga kaaksyon, stay safe always, more power, Action Radio Bacolod. Lito Dayap, Noel Amar again, thank you sa pag-share kapag likes. Jack Spicer, thank you again. Alex Montesa, Sir Bry, patamyaw ko lang nihog ang satanan nga pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, madamo gid nga salamat. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man aga pa. God bless and more power to ARB. Thank you gid. Keep safe man. Vanessa Mayo, hello to Bacolod or Bacolod Philippines. Good evening, Action Bry. Good gabi, good morning. Subong good evening naman ah. Salamat gid mama. Monitor as always sa Minnesota, USA. God bless. Guillermo sang administrator daw iya ka manok gabunan Sir Bry nami pang Bakulon administration gali. Guillermo administration nga wala pagrespeto sa mga babaye, insecure sa ila kay puro sila manok nga gabunan Sir Bry. Gintabo pa ni Presidente Rodrigo Duterte nga International Women's Day kahapon. Angela Liarte gayon dato. Good morning, Action Brian, watching live from Banga Totong, Barangay Felisa. Alex Montesa, sobralayo pang eleksyon, nag-violate na ang kafrat ni T-Bird. Sa ikaw katuntog isi mo karon sera. Election code kag health protocol. Ti ano na ang mahambal ni Comelec Sir Brian? Hindi, why man to sang violation about election code kay kuan malando law indoors ba lang health protocols gid lang, why gid na observe, no? Hilda Catalogo Vicente, good morning Action Bry, watching di sa Manila. Action Brian, more than maayong aga sa imo, padayon nga nagaupod si Lola Turing kag Tatay Lourdes sa imo programa halin pagkagabi, damo gid nga salamat. Si Yuditorta paruti man ang imo nga ngalan, Yuditorta de la Peña Barbecue. Actually damo ko classmate nga de la Peña sa imong lugar mo sa high school. Sanday Michael na mga classmate ko na iban pa ginto. Lola Turing, focus sa imo sa Facebook samtang ang dalunggan yara sa iya debatire nga radyo. Pag-abot gani allowance ko kay papa kag mama, bay ko siya bag-o nga radyo nga may parabolic antenna. Salamat gid. Halin kayo di torta. Bao perte. Salamat gid Lola Turing. Ay, man aga da si imo mare. Salamat gid no. Lipong, good morning Sumbray, monitor lang kami ni Ilma Lusok and retired Major Paterno Toralba. Wow. Homa Lumina, Jam Andrade Araman, Alex Montisa again. Sumbray, paano na ang profiling sa national ID? Selective lang na. As we remember last year, pati sina nga plano sang aton gobyerno. Hindi kita tanana. Kag gusto ko tani ipatpato na muling oras ko do kapigado gid no kanubo. Eric Rojo Asyado, may agak Sumbray, monitor ko diri Cavite, Lihog, Tamiao, sa mga taga Purok, Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Murcia, salamat in Sumbray.
Sir Brian, may online application na available para sa avoid pagutok sa NISO. May ara na? Yes, may ara. I-type mo lang na ang National Identification System. Sheila Alagos, ara man. Gamonitor gid kami ni Giselle Matinong sa home site. Salamat. Jimenez Almonalida. Good morning, Sir Bri. Sir, mangkot ko tani, paano mag-online appointment din bakadto sa website? Sa kwan, ma'am, sa Philippine Statistics Office. Type mo na ang National Identification System. Edna Frias, good morning, Sir Brian. Mangkot lang ko nga may banwa nga every household isa lang ang ID makakuha sang ID. Iyan na iya guro sang kwan. Ang ID ginamuno nyo na mention na kaina, parte na iya sa 4-piece or ano nga mga assistance. Pero ining National ID System, kada isa kita sa siniya. Basta lapas ka na sa 18. Oo. Pilton Lipura, good morning, Sumbray. Monitor lang kami Pasay City Godless Action Radio. Armor Malayang, good morning, Sumbray. Monitor lang kami di Barangay Hagimit, La Carlota City. From Comelec ID, Backtrack ID to National ID, no pagid kulang. At itingob ni sa tanan, sir, sa isa na lang ka National ID, ang imo nga Comelec da, ang mga SSS mo da, kung may GSIS ka pagid, Voters ID, ano pa, Postal ID, itingob na sa National ID System. Basta pang gobyerno lang ang mga ID. Merlinda Rabilieza, good morning, mangkot ko kung may by appointment, ano ang ila website? Na-mention ko na kaina, ha? Sige. Richard Deriquito, Action Brian, san opa na madula ang mga ido sa gwa sang LTO, kaluluoy ang pila ka mga pila magkuha lisensya? Ido o kontao? Tuod, no? Pero pwede ka mo na karikta to sa sulod, hindi na ka mo mag-agi sa mga ido nga ginahambal mo. Dito, pag abot nyo da, hindi na mo magkanto sa ido da. Rikta ka mo to sa tao, gin mismo sa opisina, dito ka mo process. Oo, kay why na sila authority da nga magpugong sa inyo ang mga ido nga ginahambal mo. Jimenez Almonida, diri sa Alihe, Sir Bry, wala man may naglibot. Consult ka mo na sa barangay, ha? Kay maagi gini through channel ni siya. Jocelyn Juan Gabales Gol Liman, good morning, Sumbray. Kami gani kapila man kami mag-apply, lagid kami nadala kay ginapili lang nila kon sa bagay no work no pay. Si banahon may ginagatas pa. Salamat. Way madala sa anuman. Sa ano na siya namin mo, ma'am? Ruel Lawanan si Roma Araman. Veronica Santillan Manukan. Vanessa Mayo, greet ko lang, Sir Bry. My friend Noel Amar, Canada. Jean Oy si Sir, OFW Aksambray, saan makakuha ng National ID? Mukha gina na lipat gito mawangkot ba? Pasensya gin ma'am, i-check na liwat. Pasensya. Jose Hiherson, Lapinig Junio. Good morning, Aksambray from Stonehaven, Granada. Yuditor, kadlaw man si Lola turing sa imo, Aksambray, salamat. Sige, may aga na sa inyo. Relax lang ko ha, pagbalik ta, monitor ka mo na kay party vaccine ng istoryahan ta. Diri sa Bacolod, damo-damo na. 8:49. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination!
aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas. Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan,
ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:01. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon na may aga lang sa mga utod naton nga naga-monitor sini matinion. Naga-monitor si Dilapenia Barbicchio, Dita Torrio. Ano ni ngalan sang parents ko, Dilapenia, family name ko Barbie, personal name ko na kag ang Quezon. Okay, nagapanugid sa nga pamilya, na. Okay, sige. Amo na galing nga editor. Si Madam Tere Pescante Alohita Araman sa Mandalagan, salamat gid. Si Jose Herson, thank you man sa Granada. Sige, ang iban pakaronan ko sa aton sining pagpangalagad. Ay, good morning gali sa kay Kwan, naga-monitor man sa aton si Madam Jinky Dagia Montilibano Mirais. Salamat gid. Rofi Libran, naga-monitor man si Rimat Tinion Makaksyon. Balikan ta si Dr. Chris Rongo na maning available this time. May connection kung kumustang vaccination diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Kay naumpisahan na nimo. So hindi lang kay duha ka hospital diri ang maka-benefit sini, kundi ang iban pagid nga hospital kay may mga sobra, no, may mga sobra mga kaksyon. Amat-amat na niya, no? Amat-amat na ni diri sa Bugos nga Bacolod kag kumakalaubos ni mga frontliners naton diri. Ang next diri men in uniform, senior citizen, mga BHW, tanan, mga kwan kaksyon na muning anyways, kompleto hontani with Dr. Chris Solongon sa aton sini nga pagpangalagad. Amo ning mga tawo nga pwede butang sa pwesto Action Olivero kay bisan ano oras blaya, pwede mo ya tawgan kag pamangkuton sa sitwasyon ta. Dali untat kay mo yaman. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Dr. Chris Sorongon sang deputy sa aton dira sa EOC. Doc, may aga sa imo. Yes, Action Brian. Good morning. Mayong aga. Good morning, Bacolod. Aha. Doc, kumusta? Kahapon nag-start na may ceremonial dira sa Corazon. And then ang medical Riverside Medical Center nag-umpisa may damo na to, sobra 100 plus na. Anong situation kahapon, Doc, sining vaccination gidiri sa aton? So far, no, na happy kita mag-inform sa atong pumuluyo nga nag-umpisa na gid ang rollout sa atong pagbakuna, no, sa atong level 3 health facility no, nga nagakita sa atong mga COVID nga mga pasyente diri sa syudad sa Bacolod. So ang atong Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital nag-conduct sila sa ilang ceremonial vaccination na kung saan diin siyam sa ilang mga department heads amo ang nag-una no, na nagpabakuna, no. As a matter of fact, si Dr. Julius Drilon ng ato na medical center chief, ako mismo ang nagbakuna sa isa sa nag-volunteer na department head na mabakunahan, no. So may ara kita siya kag sa subuning nga adlaw umpisa na gid sang ilang rollout para sa almost 900 nila nga empleyado nga healthcare professionals na mapabakuna sa aton nga regional hospital. Sa Riverside Medical Center naman amo man no, sang kagapon sang aga nagsugod man sila sang bakuna sang ilang mga department heads. Kaya ang prinsipyo nila leadership by example, no. So kung ako department head nagpabakuna ako, so it's easy for me to convince and campaign sa ako na departamento nga gusto tanan sila magpabakuna. So far sa report nila kagapon may na-accomplishar sila nga 137 nga nabakunahan. May 3 na na-deferred kitungod sa pag-assess nila sa screening area taas ang ilang mga blood pressure. Pero apang ining 3 nga ni, pwede man sila kabalik subong. No, kaya i-check mo na po ng BP nila kung mag-normalize na, mapabakudahan na sila. May isa sila na bakudahan nga nagka-develop sa localized rashes sa kuya. Pero tungod ka may doktor kita sa site, may doktor kita sa atong vaccination center,
ini siya insigida na asikaso kag after 20 minutes natula man lang ang rashes. Kag sa subong sini ang ining ato nga healthcare worker is in good condition, no? So wala gid siya sang ibang panganabatagan na anungod sa iyang pagbakuna. So far sa subong ning as of yesterday Action Bayan, may sumatotal na kita nga 177 nga nabakunahan sa ato mga healthcare workers sa syudad sa Bacolod. Apat ang na-deferred. Wala kita may na-refuse kasi may isa lang AEFI na matuloy ng bangko na ka-localized rashes. Pero uneventful kay na-resolve man after 20 minutes. Aha. Na-mention mo while ago nga mga 900 plus dira sa Corazon, and then sa Riverside, Doc, mga pila to nagpa-reserve gani nga magpa-vaccine gani, ang Doc? gina-expect natin sa Riverside mga 600, but sa subong sini nga sige na roll out sa bakuna, we're expecting nga mataas pa niyang numero sa mapabakuna sa ilan ng mga ospital. Pareho sa ang experience nga natabo kagapon sa Bacolod Adventist Medical Center, nag-conduct man sila no sa ang ilang ceremonial vaccination sa isa nila ka healthcare worker, and would you believe sa una nila nga request sa aton nga 148 gulti lang nagtaas sa 312 ka personnel nila amo ang mapabakuna. So ini nahanungod sa ilang sige-sige nga information education campaign, no? Kaya nag-conduct sila sa series of open forum para at least sila sa open forum nga na masigi ang mga palamangkutanon, ang mga gustong pamangkuton kaya i-clarify sa ato mga healthcare workers na hanungod sa bakuna nato nga Sinovac nga una nga nag-abot diri sa syudad sa Bacolod. So hindi lang gali kay una nagwa-report for Corazon kag Riverside lang pwede maglisiban nga hospital kung may sobra gali, Doc, kag ang iban nag-atras pwede ina siya, no? Yes, Action Brian. Amo na siya ara sa aton guidelines nga kung may ara nga sobra nga natalana nga stock sa aton nga mga level 3 health facility, up kita sa ginatawag naton nga quick substitution list. So inang sa quick substitution list naton nalista ta dira ang level 2, amo na siyang Bacolod Adventist Medical Center, kag ang mga level 1 naton nga health facility, amo na ang mga iba naton mga private hospitals diri sa syudad sa Bacolod. So may ginasunod kita nga prioritization list sa Group A, no? So after sang level 3, ang level 2, level 1 hospital, matapos sa talang hospital Action Bayan, makanto naman kita sa mga isolation and quarantine facilities naton. Amo na bala mga ginatiraran sa mga positibo nato mga kaso o sa mga LSI nga nagahulat magwa ang ila resulta sang ila RT-PCR. Pagkatapos sila makanto na sa City Health Office, Barangay Health Stations, sa mga rural health units naton sa syudad sa Bacolod. Then pagkatapos na makanto kita sa mga independent na mga clinics for diagnostic laboratories, na mga dialysis centers naton, mga dental clinics naton. Then pagkatapos na makanto kita sa aton nga mga nursing homes kung may ara man gid diri sa syudad sa Bacolod. Amo na nga dapat pasunod lang gid tanan-tanan para daw Yes. So as of today, as of today, Doc, pila na ka hospital gini naka-umpisa gid? 3 pa lang. Sa subong sini as we speak 3, pero subong ni nga adlaw alas 10 karon diri Dugay, masubok naman ang ceremonial vaccination no kag roll out sa Southern Bacolod General Hospital. Tapos karon alauna sa hapon masugod naman ang roll out sa Metro Bacolod natin hospital. So kinahulatan na lang ang schedule sa The Doctors Hospital kag sa Bacolod Field of Mercy Hospital kung saan o sila ma-ceremonial vaccination kag roll out. Yes, klarohon talang ila sa nga ceremonial nga initanan nga vaccine nga gingamit nila gikan ini sa Sinovac nga ginpadala kag nag-abot sa ato di last Friday, Doc. Kamo nang klarohon ta. Yes, Action Bike. Kag ang kinakalipay man naton nga ang latest nga update nga provide sa aton sang regional office nato sa Department of Health 6 nga ang gipadala nila nga 6,300 doses, pwede na nato magamit sa 6,300 hospital healthcare workers man. Kay mapadala pa sila dugang nga supply sang Sinovac para sa ika-second dose. So sa subong sini, kung 6,300 at least ara na sa sobra 50% sa aton nga mga na master list nga healthcare workers na mapabakuna diri sa syudad sa Bacolod. Action Bayan. So meaning paaboton ta na lang to ang pag-abot liwat ang 6,500 ni ubuson tagidi sa amo ning kadamo nga individual, Doc, laruhon ta lang. Yes, ubuson na rin ang Action Bright kag natagan kita at least 5 days, no? Alin sa pagsugod mo sa rollout na dapat ang naubot lang napalista mo, ubuson mo gina sila bakuna within 5 days. Okay, sige. Damo naga-chat sa aton di Doc do excited ba na mga senior naton siling ko hulat-hulat lang san oni sila Doc.
Oh yes, so aton mga senior citizen, kung matapos na ng aton nga Group A prioritization, makatulad sa Group B. So sa Group B, nauna ang aton mga senior citizen dira. Pagkatapos ang senior citizen naton, ang aton mga vulnerable groups, no, may mga comorbidities. Pagkatapos ang aton nga mga indigent population. Then general population na. So ginapasunod na lang dito sa subong sini sa unang rollout sa bakuna ta, ginapabalot sa ato pumuluyo nga ang priority naton amo anay ang mga healthcare workers frontliners. Gusto anay naton i-secure ang aton mga facilities, ang aton mga hospital. Agud to na kung sige sila baton sa COVID nga pasyente, wala na ni isa ka healthcare worker naton magmasakit sa COVID para hindi bala mauntat ang pagserbisyo sa aton ng mga healthcare workers sa aton ng mga pasyente nga may COVID-19. Plus, sa magsugod naman kita bakuna sa aton mga katigulangan, di ina siya madako gina nga impact, no, kay di kalabanan sa aton mga pasyente sa COVID, 50 years and above. Taga may mga comorbidity. So gabay pa nga sa masunod nga mga maabot nga mga stocks naton, maabot na naton ang prioritization sa ato mga katigulangan. So far, ang nabato naton nga feedback for reduction bayan is that kung may maabot kita nga AstraZeneca nga supply, inang AstraZeneca, hunahon taanay ang mga healthcare workers na 60 years old and above. Kasi ang iba naton nga healthcare workers sa mga pribado kag publiko naton nga health facilities, may mga edad nga 60 and above, no? So ina sila hindi pwede sa ila magamit ang Sinovac kay amo na ang guidelines sa pagwa sa Department of Health. So ang next nato nga alternative amo ng AstraZeneca. Timing man kay ang AstraZeneca amo man ang gin-order ni Mayor Bing para sa siyudad sa Bacolod nga maka-cater sa 18 pataas nga mga individual kag pumuluyo ta diri sa siyudad sa Bacolod. Pero so far kumusta na Doc? Duway pa na subong sa info regarding sila kon mga sanogen? Sa subong sini, confirm na nga nag-abot na ang 400,000 doses sa Metro Manila. Sa pag-abot mismo, nag-roll out na sila sa iban nga mga bakuna sila sa Parañaque City Hospital. So ginahulat na lang naton ang allocation para sa Western Visayas. Kag kung may allocation sa Western Visayas, sigurado na iya maabot gina din sa siyudad sa Bacolod. Kasi sa assessment, readiness assessment sa Western Visayas Regional Office, ang Bacolod City amo ang may pinaka-preparado na mag-roll out sa pagbakuna sa aton sa Western Visayas. That's why isang last March 5, which is historic, no, kita ang nauna na syudad, no, sa Western Visayas na amo nag-roll out sang bakuna para sa atong pumuluyo, labi na gid sa atong mga healthcare workers action, Brian. Sige, with that, Doc, salamat gid sa kompletong information. May connection sining vaccination na naman. Medyo si COVID-19 na dula-dula na sa aton nga topic sa kung kaisa vaccination na kita. Doc, kanami lang, Doc, no? No, yeah, then and of course, amo ni bilang ginambal ni Mayor Bing na there's already light at the end of the tunnel. That's why nag-aapilar kita action by sa pumuluyo nga magpabakuna. Once ang bakuna ara, hindi na kita magpili. Kaya mga eksperto gahambal mismo. The best vaccine is the vaccine that is readily available in your locality. Saka nagakulang ang atong bakuna. Kung may mag-abot ganin sige sa lugar mo, take advantage of the opportunity kay base mahulat naman sa kadugay bago mag-abot ang next natin nga stocks. But nevertheless, hindi kita maging kampante yapon action by kay tungod kabalo naman kita gasaka ang kaso sa atong mga neighboring provinces, labi na sa Metro Manila. That's why stricto kita sa maabot ng mga travelers na halin sa Manila. Plus, ang atong pumuluyo diri magamit yapon sang face mask, face shield, maghugas kamot, distancing, card, please. Hindi lang kita ani magtililipon nga daw party. Minimize sanay. Kulat-kulat lang kita kay once matanan nga pumuluyo mataga na bakuna, ay mag-celebrate kita sang grandest maskara ever in Bacolod City. Nakayuhom ko sa ambal mo nga, please, hindi na kita magtipon. Abisang Domingo, abi nagtililipon atong grupo sa mga riders nga naka-green, nga may tatak nga Sara, na muna bala. Nautod si Doktor Action no Oliver. Balikan to si Doktor Abe. Action Hotline! Si Doktor yun ang muno nga hindi ta magtililipon. Please nang portiga ayong aton Doktor, ang volunteer doctor naton sa emergency operations. Yes, Doc, so before ka na ito ng balko, ang balmo to Doc, na nga, please, hindi ka mo na magtililipon, hindi pa ta sigurado, pero sa Domingo, nagtililipon, mga 400 kabilong nagparade, waigid social distancing, nga naka-green, nga may Sara.
Amot Ako gani. sa Actually, NGC pa. nakalapot mo na sa ato Emergency Operation Center kag nakipot kita nga wala gani na sila nag-coordinate sa aton sa Emergency Operation Center no nga mag-gather sila. Kay bala mo action by kung ang mga nag-gather ngayon may nag-coordinate, nagapadala kita sa aton monitoring team upod sa aton nga BCPO. Agud to nga ang minimum health standards protocol naton mo obserbar gid. But nevertheless, no, maghalong kita permi, no, amo na permi sa ginhambal na aton ng slogan halong og Leon Bacolod kag magpabakuna imo nga gugma sa Bacolod Action By. Sige. More power and God bless you. Salamat, Doc. Salamat. Action Hotline. Last 9:16, there you have it, Makaksyon. Dr. Chris Surongon, ang Deputy for Medical dira sa Bacolod EOC. Ano? So, amat-amat na. May ara sang mag-ceremonial man today sa isa naman ka hospital. So, 4 sa hapon, 1, 5 na tanan for Bacolod mga kaksyon nga mga hospitals. Action Hotline. Managa question, ano mga level 3? Ano na siya? Amo ang mga level 3 nga gin-mention ta, Corazon kag ang medical or Riverside. Amo ni sila mga hospital nga damo iya sang naga-admit dira kon COVID-19 ang paghahambalan. That's why ginuna ini sila ang ila sini nga mga medical frontliners to secure sa sini nga mga utod naton. Ang mga level 2 naman and 1, amo ni mga hospital nga ti jutay ang unod or tigpipila gid lamang sa mga may ara sang COVID-19 nga kaso mga kaksyon. Action Hotline. So gin amat-amat ang bag-uso mo nga balita kay kundi 6,500 nag-abot diri sa aton, dapat kuha na siya mo times 2 mo na siya, no? Or i-divide rather divide sa 2. So 3,250 lang kung tani ang ma-injekan sina. Pero ginhambal sang regional office ang DOH nga ubuso na lang na ang 6,500 sa 6,000 man 500 ka mga individual. Action Hotline. Kay ang next nila nga shot sina by March, end of the March pa man mo, tilawig-lawig pa to, maabot pa ng ikaduhang batch mga kaksyon nga iturok or i-inject sa mga tao to nga nakaagom na sining injection sa ining vaccine nga ini. At ida mo, for Bacolod, makaksyon, may sobra sa 6,000 na nga mabakunahan. Action Hotline. Okay, gina, pero tanan frontliners lang anay. So, 50% na siya sa total nga numbers ang frontliners sa Bacolod nga nagadangat sa 12,000 more or less mga kaksyon. Action Hotline. Ang frontliners naton diri nga ara tanan nagatrabaho sa hospital ina sila. Amo ning unahon gid, no? Amo nang unahon last 9:18. Action Hotline. Si City Adim ang kuntani mano alabuton ta pero ula alang na time ko pagaronan ko dala ni sa gabi. Ang ining balita nga pagkaravan diri sa Bacolod gin question sa Kadam-an Subong kay ti health protocol man ayhan kita. Oo, why ganit naton Action Oliver gin dayon ang maskara kay health protocol. Why man ta nagpatigayon sang Bacolaureate Festival? Kung amigo po sa piyak daw, Bacolaureate Hospital. Ano Bacolaureate? Mag-graduate ni sila guro. Bacolaureate Festival. Why taman ngin patigayon ang Feb 14? Pwede nga binantayan na ito. Pati gani lodging house, binutangan sa backtrack ay para hindi magdinikit to sila to. Ano pa gin nga mga aktibidad sa Bacolod nga ginbawal because of COVID-19 sa pagkadaghan? Kay health protocol. Pero kung may ara sa magparedya sa politiko, doon ka pinagusto lang, way gali connection o way gali coordination to sa EOC, ho? Si Dr. Surongon mismong gahambal. Malima na sang EOC tong ginano na sila, way man ideya, Domingo, padan nga adlaw, ti way gid sila natambagan, nagtinapik-tapik to sila. Kabay pa makalabot ni kay Mayor Inday Sara Duterte, ang imo ni di ko masuk imo ni masultian mga tao diri ma'am diri sa Bacolod ba Negros nga parid-parid sila support imuha diha unya wa mas laga follow the health protocol ma'am. Basig makaguba ni si imong kandidatura ba ana ba no, pero di pa manapihon no kay ginadusok pa man sa mga tao man nga gusto magpadikit, gusto nga nga gusto nga padlaganon ang anak sa presidente subong. Ting oras ko, medyo kulo-kalabos. Again, kay City Adim nga. Basi naga-monitor ka, ma'am, sa gabi, mahilibati kita karama, makit-anay kita para sa lain naman nga mga isya. Last 9:20 na sa aton nga pagpangalagad sa National ID System kadamo sa nagapalagas diho. Karon sa gabi, kay patpaton na sa inyo kadamo sa way gid ka hangop pagid masyado sini.
amo ning hambal naton kulang sa information drive bala kung ano ni siya o kung nga ang amo sina kadamo sa nagapinamangkot sa gabi karon na tagaan ni time. Action Hotline. La hulat lang kamo na barangay 12 Bindors Plaza kay pagabihan tama na nga ginhimo nyo da nga Shabu store kag ginhimo da nga Shabu market. Action Hotline. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager, Action Nona Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason, Action El Rey Dotilio sa aton sini IT expert with Action Dorel Cabatong. Partner naton sa aton nga pagpangalagad. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon, ini naman sa Action Brian Borden, nagapasalamat gida. Magilibati takaron sa gabi sa Action Farming Line. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radyo. God bless. Action Radio Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action